Sa number 9, patay nga butanding nasapwan sa EB Magalona. Isa ka patay nga butanding o kun whale shark ang nasapwan sa baybayon nga sakop sang barangay Pasil sa banwa sang EB Magalona. Ginsiling ni Kapitan Sharon Patok Belen sang barangay Pasil na trap sa punot ang nasambit nga butanding kag patay na sa makitaan sang caretaker. Ginguyod sa duha ka pump boat ang nasambit nga butanding halin sa lawod pagkadto sa higad sa suba, kundi ginpakutkutan sa backhoe kag ginlubong. Ang butanding ang may kalabaon nga 22 katapak kag kalaparon nga 7 katapak. Sunod sa kapitan, nagpabalo na sila sa Municipal Environment and Natural Resources, sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kag nagtawag man sila sa local government sa EB Magalona. Masami nga may nagapakita nga butanding sa lugar, suno sa kapitan, apang iya panugyan sa mga taga-baybay, amo nga kung makita nila nga buhi, ibalik lang sa dagat. Apang ini nga ugada, patay na ang butanding sang ini ang makitaan.